Mayong adlaw sa tanan. Oh, ari nang ginahulat nyo nga part 3 sa aton nga bukid serye. Ang last ko to nga ginhambal nga siling ko nagkaon kami baboy ramo, ari na ho, kami ni mismo ang nag-ihaw. Bali una-una, ginplano namon kung paano namon itrap ang baboy talunon. Ang pagtrap namon ginsautan ko sa satubangan niya hasta wala na sa kadumdom nga may gabuno nagali sa iyang liog. After sina ang amon naman gintrap ang isa ka usa. Ginkantahan naman sa ni Junison sang isa ka ambahanon nga nalipay gid sa. Ang kanta nga ini, Happy Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And then buno sa liog. Pagkatapos sina nag-harvest kami sa mga saging. Ako pa na mismo ang nagsaka siya nga puno, pati niya mga Indian Mingo ho, abi nyo. Emela, ginkwaan ko na da prutas actually si Junison kay duga hunga-hungaw ginang iya ginhawa pasaka sa bukid. Dugay pa ta. Oh, pila pa kami nets. And syempre dito namon na-realize nga wala kami gilit dala tubig. Mayo lang kami tubig silang dala ni Ninong Teddy. Ba kung wala, hindi baldagi kami. Kabalo kang isa may pagkahangag man kami mo. Kadto sa bukid wala dala biskan isa ka bilog tubig. May dala to isa ka batol tunga pa. So walo kami kabilog paano namon tungaon abe? Patulo-tulo. Pag-ariyaw mga kalinti, isa sa mga pinakabiliban ko, first time ko nagkaon, kaging gamit pinggan ang lawas ng saging. And since basa ang akong tiil sa lusong-lusong namon sa may dagat. Sa may suba, ginuba ko anay ako niya medyas, kagang akong sapatos kay bisa. Pero teka basa, gali na putyak lang akong nga tiil. Pero nabiliban ko gid mga kalinti ang ilay nga pagprepararya. Ready gid sila may mga binangon sila nga dala. That's why gi ko yan nagyamuhat sa ila kay basi blalabuon ko nila sa liog kag mataktak ang ulo ko. Kag magligid-ligid sa duta. That's why gindakop ko na yung bangroso sa duta. Para may ara man ko nga binuligan ko rabe. Kagit sa utan ko naman sila Tapos, wala ko na nagalinalin sa bato, kay dra lang ko. Nadlo ko, mas matundok lang tiil ko sa mga kagingking, bla. Pero ang experience ko yung mga kalinti, nalipay gid ko kay first ever ko niya nga hike for so long na gid sa ako nga kabuhi, kag nag-enjoy gid ko. Tapos, ang isa ka oras, kag tunga, nga lakat, mo Diyos ko. Ginpreparahan kami din nila mga kalinti sa mga priska nga pagkaon. Despite the fact nga kalayo sa amon sa baybay may mga bangros diya nga priska. May mga native chicken mga kami di kag kanon ang amon nga dalaya wala gid ya. Katarungan lang gid ya kag puro reklamo. Pero una payakwa ang picture ni Warren niya sa amon nga pagkaon niya Kagarin ng mga kalinti ang ginobra nila nga lawas ang saging nga may pwede mo bala makaunan ginhimo namon pinggan bukas sagad-sagad gid yan. Bilib na bilib gid kuya mga kalinti sining kumayo ang pagtudlo ko sa inyo. Nakuha nyo dayon ang akon nga mga instructions. Pati ka na ang log-log na ito sa mga hangad. Hindi kita maula ang mga pagkaon sa sulod sang imoy nga pinggan-pinggan niya ho. Bo, amuman ang kaon ko doon sang priska-priska nga baboy nga juicy-juicy. Kanami gali sa babaw bukid di kaon kapriska sa hangin kanami sa mga upod mo kasadya samtang gabisklang imo nga kakapoy kag satisfaction nga nakasaka ka sa 2,600 something nga feet mga bukid te din kada kauyag ano kada pungko-pungko ka lang sa plungkuan mo bilog adlaw kag pangbantay. Kag after sila mga kalinti na naog na kami wala ko na videoan panaog kay pertigid sa amon nga kakapoy dumalipong gid kag magribintang amon mga tuhod. Speaking of ribintang nga tuhod sinong Junison niya nabiling gid to ya. 30 minutos ang amon nga abansi sila panaog. Way ko kabalo kung ginkugos to sa o ginaba. Pero mas dasig ang pagpanaog namon mga kalinti. Ito ka siguro mga 50 minutes lang compare sa pasaka nga 1 hour and 30 minutes. Kag mga kalinti, gina-recommend ko gid nga take a visit dire sa Sugar Valley kung gusto nyo mag-hike. Kay kanami gid gali isang feeling magpakadto ka sa nature. There's a deeper connection kag appreciation sa nature. Baw English! Do sa biga-biga That's why overall nalipay gid ko kag na-appreciate ko gid kung paano kanamit magwa sang kalinti nga kape.